Ginaboy na lang ni ang baul. Kaya amo lang ni nagapalaw ay diri sa sulod sang kwarto. Ano niyaw? Abrihan ko, be. Ah, inano? Hindi pa maabri. Ipaibabaw ko ni ang taklob kung madala ko. Ara na. Naabrihan. Ba! Hindi! Ang aso! May nagawa nga itong aso sa sulod sa baol. Ang itong aso! Nagporma tao kang nagalutaw sa hangin! Sidra! Sidra, anak! Nagasakitan ka, ha? Hindi. Nagapungkuan ka sa salog. Abierto ang baon nga, ina. Hindi. Lagi nabihan mo, ina. Kukuha, Nay. Nagamalagid ako sa imo nga hindi mo paghilabtan ang hindi imo. Hindi, Nay. Tulo ka nga na sa sulod sa baul, ho. Nagabaladlak ang mga alahas, ho. Mga bulawan nga alahas kag sa pagkadamo. Mga alahas matuod. Sa pagkadamo nga alahas. Kung Diyos ka sirad, ina. Hindi ina aton. Nga ba lang ginhilabtan mo, ina man? Tuod ni Ayan, Nay. Oo, sirad, ina. Kaya ang tapo ko nabilin sa gwasang pagsinggitan mo. Diyos kong gabata ka man. Hilabtira ka gid imo ya. Ay, kuyang buta. Adi ko na ano ka na. Ginbayaan ko ng tigang tapo ang ginalaban ko sa lababo. Kaya, sirad, ina, ha? Grabe. Magranon gid gali sila. Mahakop ko bala sang alahas kag ibutang sa bulsa ko. Wala man di siguro sa may makakita sa akon. Bisan si nanay, hindi man makahibalo nga. May ginkuha ako. Mahakop ko kag ibutang sa bulsa ko. Kanami sa pamatsyag ko nga madapat ko sa katring likod ko. Kinapoy man ako sa paniliunan mo na Sidra. Nagahuragok man siya. Kinapoy mas ang paniliunan namon. Buwas. Lain naman ang obrahon namon. Agad mag-abot sila. Malipay man si Inday Nelly nga tinlo ng balay. Ay, anong oras na balay ini? Ay, sus. Pasado na gali alas 11 sang gabi. Ay, sus, manag alas 12 na. Dalingaw ako sang panguti-kuti sa mga hilimuson. Ay, si Sidra. Kabudlay gali ang bata nga ini kon nabaya-bayaan mo nga iloy kahay. Nagadako nga masinupakon. Bisan si Lola niya. Natudloan man siya nga hindi manghilabot sa mga gamit sang iban pero kay ina. Ginbuksan siya gidyo ang baol. Kabay pa kung tani nga hindi lang manutaran ni Inday Nelly nga nabuksan ang baol. Ay, po Diyos ko. Sa pagkatamo sa mga alahas nga ato, nagaingat lang. Dayaw ko gid bala sa bata nga ini mo, may pagka-ambisyosa. Din siya nagsunod nga katigas ang bagulman. Hindi makaisa hambalan. Ha? Ano to? Do nakabati ako sang tao nga nagakadlaw? Ha? Hindi, may nagakadlaw gid. Pero kami lang dili kadwa ni Sidra. Pero kay sino tingog nga nagakadlaw nga ina? Kay sino? Sidra? Hoy, halin pa kaina pagbugtaw mo nagapungko agyapon sa garden set. Si nanay, hindi pwede ka pungko, ha? Pwede Pero badamo pakabla kita sang ulubrahon. Kakapoy na pala, nay. Ano? Ano ka? Ano inang ginainom mo? Mango juice? Ha, nay? Ginhilabtan mo ang juice sa ref nga nabutang sa gamay nga galon? Kitistingan ko lang kung namit man, Ano? Tani ginhambalan mo ako agud nga ginpatilaw takabisan gamay lang. Gamay man nga kanamit bala. Dumaubos ko na ganing isa ka galon nga gamay. Bong nga bata ka, kahilabtira gidya sa imo. Anong luyag mo ha? Idol ang takaliwat kay lola mo? Hindi kuya, nay. Dari lang kuya, Eskwela pa gani. Kung gusto mo maka-eskwela, magtarong ka. Magpamati ka sa ginahambal ko sa imo. Tsansa ko na niya nga maka-eskwela ko college, nay. Kaya kung ikaw lang ang saligan ko, maud-od lang kami nga duhaya obra sa kampo ni Lola. Hindi ko yung makatapak sa kolehiyo. Amo ina gani nga magpakabuot ka. Tungod ginasaligan ka, ipakita mo nga masaligan ka. Pasalamat ka nga mabuot ang ama kag amo ta. Gani hindi ka maghimos ang tika nga malain kita sa panulukan nila. Sundan lang ko bala, nugay pasaway. Nakaintindi ka, Sidra? Nay!
Resibo mo, ma'am, oh. Madam mo kasagit na makalma. Para ini kay Cedra. Sa bata bala ni Sonia. Ano? Kagagit pa maklan mo siya? Natalia, naluoy si mama sa bata ni nang Sonya mong. Kayo man lang sa ila, gali buligan ta sila. Natalia, pasalamat ka kay ti. Ginbata ka nga may kwarta kita. Gani, hindi ka dapat mahisa sa iban. Ang ako na niya bala nga sinuo siya para si kanyo tiyempo. Hello? Ako bala yung bata nyo, hindi siya. Natalia, Dapat ako yung nabaklan nyo sang gamit, hindi kayang bata sang atsay nga to. Natalia. Laway na balang batasan ng imo. Ay, ambot Kung din kay mo yan nakasunod man. Abiliwatan ang batasan mo ngayon ha. Hindi kay kumumay kwarta kita. Mangin matinas taason ka na. Ibutang sa pinsar mo nga bisan ano pa yang manggad o kung achievement ang naangkon mo sa kabuhi mo. Dapat magapabilin nga nagatapak sa duta ang duha mo ka mga tiil. Papa! Subong ko na maabot sila, Inday. Nali kag toto, Mike. Tsak to si nanay. Dapat ipakita ko sa ila nga maayo kag masaligan nila ako. Hello, Cedra! Ote, kumusta ka mo dere? Ay, okay man kami din ni nanay, Day Nelly. Day, sukwaran ta ka mo. Sigurado nga gutom gid ka mo eh. Timing gid kayo nakaluto na ako, day. Gani eh. Oh, ba? May gakadlaw? May kadlaw ako sa tao nga nabatian? Cedra, na ano ka? Natulog mo lang ako Ari May pasalubong ako para sa imo kag kay nanay mo. Oh, oy hala. Isa gid ka plastic bag, day. Ay, abo, salamat gid ha. Ang kalabanan dira para kay Cedra ina. Salamat, Day Nelly. Sige. May ilisan na ako ha. Sonia, sukad na ha. Oo, day. Nay, hala, kadamo sang pinamakal ni Day Nelly sa ako, Nay. Ano ni, mga bayo? Karon na inabukara. Buligyan niya ako, biho. Ha?